Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon
Action Radio Philippines, Star Time Las Jess. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, Region Wide, mga palagad kita sa nabilin, isa ka oras, 17 minutos, o sa nabilin, nga bali, 47 minutos. Biyernes kita gari, karoon nga adlaw, no? Petsa 27. Basta gani Friday night, isa lang kita ka oras, actually, alas 10, tubto alas 11 lang kita. Well, anyway, sigo on tarang ang 47 minutos nga nabilin sa aton sini nga pagpangalagad sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team, aton sini nga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sini ka polisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabi ng aton sini nga patrol 3 na bara patrol liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, himulsuhan, bantayan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. John Diaz maga-responder back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nani Kirao. Hindi ko na si Nani Kirao ato nga piloto, guray, kundi ko masala si Nino Bogina. Basta pa sa Martes si Aksyon ninyo Bogina abaw. Pero sa likod sina may malawig man siya nga pagbulo bakasyon. Ang pagbantay naton sang COVID-19 update sa nasyonal kag international. Ang aton sa nga monitoring center ginaman ni Aksyon ang Defensor back to back kay Aksyon Edinamoso. Of course, ang atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, si broadcast engineer Henry Spolgar.
Backup diri sa aton nga IT expert, Sir El Ray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Sulat sa Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinanda ng inyo sa dagatang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din niyo ako sa labirin, 45 minutos nga pagpangalaga ninyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ang unang kabayan sa ato sa nga pagpangalagad, of course, kinadulong sa inyo sa kaluan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod ka nagabalansi sang sistema sa aton sining alawas, of course. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Pero nakahibala-bala ka mo ng Evergreen Herbal Capsule, may 7 ini kasangkap, kalawag, tugabang, balunggay, amargoso, wheatgrass, burligas, kag vitamin C, of course. More information ikayong lawas, dulot sa inyo sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa bisan diin nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar na sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Hindi mga kabahan sa ato siling pagpangalaga, ginadulong man sa inyo sa karuan sa masami sang ato siling Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mangosteen, manggarano nga source ang ginatawag nga antibacterial compound. Suno inibali sa pagtuon. Bangod sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soup, nagatilo, naga-moisturize. Kalagadulas ang baho sang lawas, pareho sang baho sa ilok. In short, ikaw may angsod. Kung may angsod ka, amo na ini ang katapat para madula ang imo siling nga angsod, para nga hindi ma-turn off ang lalaki o kung ang babae, gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo siling nga pagbalaklon sa mga grocery store, ayaw magkalipat, hindi gid magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon! May patrol! Ini mga porso sa ato sa nga pagpakalagad, ginadulong man sa iyo sa kaluman sa Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang sabor, kag suwabe ang timplada. Makabulig pa ini panubo sa katong sining nga cholesterol. Amo ni ang sekreto sa Santon Plus Coffee Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix, may ara balunggay, soya kag santons, dako ang mabulig sa pagpanubo sang bad cholesterol, bangod sa protein. Ngaupod sa kada timpla mo sang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! May patrol! Sa Lunes, hugtanay na kita pa ha, implementar na ang enhanced community quarantine.
Sa mga barangay, ayaw gid kamo magwa kung wala kamo sang home quarantine pass. Sa amon dira barangay sa Paracoy, hindi ka mo magkabalaka. Kami nga inyo barangay official, kami madulong sa inyo nga home quarantine pass. Ang ginatawag nga home quarantine pass para sa mga tagpalamati naton, wala ina ginabakal, wala ina ginabayaran. Ang home quarantine pass intended ina sa isa lang katao sa isa ninyo kapamilya. Kada balay tagaan sa ginatawag nga home quarantine pass. Kung magwa ka mo sa inyo balay, sa schedule nga ara sa likod sa inyo nga home quarantine pass, dalagid ka mo valid ID. Magluwas nyo sila nga home quarantine pass. Sindihan nyo? While abot sa home quarantine pass nyo, dalapag ka mo sa ID kaya nga ako ng inspection. Ron nasa aton nga mga authority, at least magsigo ang ngalan sang home quarantine pass sa inyo nga valid ID. Not for sale na, non-transferable. Kung sino dira ang nabutang nga ngalan sa home quarantine pass, amo lang na ang sarang makabitbit. So I would suggest sa inyo pamilya, mas mayo ang nagadala sa lakyan. Kung may salakyan ka mo, kung sino ang masami mapisan magpanindahan, magpamalaklon, kainang ang home quarantine pass, amo ng serbinyo nga ticket. Kung mag-survey ka mo pamalaklon, hindi kay ticket nga libre. Sabi nyo, mamakal ka mo sa gwat, di libre, dalaw nyo na home quarantine pass, hindi Amo na sa survey nyo nga, nga dokumento, nga makapamatuod, nga ikaw gidyang nagapanaghiya ng quarantine pass na. So kung sino dira ang masami nagapanindahan sa inyo, nagagwa permis sa balay nyo, amo nang ibutang nyo nga ngalan sa inyo quarantine pass. Intindihan nyo? Again, dira sa mo sa barangay Panukoy, hindi ka mo magkabalaka mga pumuluyo na mo da. Kaya ginakulo kompleto na itong kinalam lang pagwatas ni tanan maka-avail. Most probably, kung hindi buwas, hopefully Domingo, bakulo kompleto tanan na, no? Kaya kabalo kami kinahanglanon ginas mo sa aton nga makauturan tungod sining implementation na sang ginatawag nga enhanced community quarantine. Di ka mo magpanik, buying, bla, buwari may makatao ni nga. At saka siya do katapusan na sang kalibutan. Amo ni ganing kagid-isyuhan ka mo sang home quarantine pass. Kaya ang purpose na, tanan ka mo nga pamilya, ara lang sa sulod sang balay. Makagwa lang ang may ara quarantine pass. Nga mo ng serbinyo nga suguon kag mamalaklon sang mga kinahanglanon ninyo sa sulod sa inyong puluyan. Amugin ang pinaka-purpose ang home quarantine pass nga isa lang sa inyong pamilya ang makagwa sa balay para ang tanan hindi na malatnan sa ginatawag nga COVID-19. Okay? So don't worry Ang quarantine pass ay niya ginabaligya Kung sino dira nga mga barangay official nyo nga nagabaligya sang quarantine pass o kung nagapabayad sang quarantine pass, pabalaan nyo din Aksyon Radyo kay ipalabot ta sa DILG. Kaya ang DILG, amo ni mga masintensya sa mga kurap nga mga barangay official nga nagapabayad kag nagabaligya sang quarantine pass. Amo na siya dapat i-quarantine. Di ka butang to sa may mga COVID-19 nga virus para sila malatnan, para sila una magkalamatay.
Kagawin niya pa pamulitika. Abi pa iwat ang pamulitika ay bari mga barangay official nga ara sa barangay. Hindi ta na laktan sa pamulitika kay nagasalakit ang ulo sa aton gobyerno. Nagasakit man nila buot ng tao. Gusto maglagaw, hindi na makalagaw. Kag take note ng quarantine pass nyo. Hindi niya sila maglagaw-lagaw ka mo, ha? May oras na da sa likod. Sa quarantine pass nyo, may oras na da. Nasarang ka mo makapamalaklon, balik dayon. Ang sa Bacolod, bala kung di ko magsala, 7 to 10 sa aga, tapos 3 to 6 sa hapon. Amo nang arat sa likod sa inyong quarantine pass na butang ng oras. Between sa sinang oras, pwede ka mo kagwa sa balay nyo, kag magpanindahan, hindi ka maglakwatsa, ka magkutso-kutso, ha? Hindi na pwede. And antes magambot ang oras nga natalana sa imong gingwa nga oras man, kinalan makabalik ka. Kung nalang bawa, nagwa ka alas 7 sang aga, kinalan before 10, makabalik ka na sa balay mo. Kaya kung hindi, takpon ka sa pulis. Pero kung naglapaw ka sa alas 10, di mo limbawa alas 11, abi, kag justifiable man ang imo sining nga rason, why problema? Basili ka sa police authority nga, sir, alas 11 na ko na binakagwa sa bangko or alas 11 na ko binakagwa sa merkado, kaya grabe ang pila. Ina ba intindihan sa aton nga mga authority? Kaya social distancing, sumong manindahan ka, social distancing. Manggrocery ka, social distancing. Magkadto ka sa bangko, social distancing. Magbayad ka sineko mo, basiwa mo, social distancing. So, expect mo gidna nga sa mo nga oras, basi hindi ka tayo makabalik. Ipakita mo lang resibo sa police authority nga, sir, ariyo nagpa-supermarket ko, ariyo yung resibo ko, so rigid nga ang akong di oras, hasta lang ko oras 10, ano mo kay kurita yung pilahay, tinakagawa ko oras 11, tinaya ma-justify mo na. Justificable lang ang imo ko na. Ma-justify mo lang ang police authority, wala na problema. Kasi lang mismo kay hindi man na. Kaya makauyat sila sa home quarantine pass, nagapakidaron 18 anyos hasta lang sa 59 anyos. Pag 60 ka, senior citizens ka, hindi ka pwede kagwa sa imo balay. Ayos? At least, maintindihan nyo. Maniga pamangkot, actually, Rick, ang gadulong niya sang mga checkpoint station, morning, kagabi na, panyapon. Ati, wala na problema. Importante, may quarantine pass ka. Kung nagadulong ka panyapon sa imo nga makilala sa borders, control, dala ka lang quarantine pass, wala na problema. Ay importante nga ma-justify mo lang ang mga police authority nga masugata mo sa dalan. Di kung nagwa ka da mo na oras, siguro makabalik ka man dayo na, nagdulong ka man mo. Halimbawa, dulong ko bisaga, alas 10. Alas 7. Alas 10 siguro, before 10, kabalik ka naman na. O sa gabi, madulong ko dapat niya po nila, alas 6. Alas 3. Prano nga pa niya po na. Alas 6, pero kabalik ka naman na. Importante sa nasiling ko na, may ara ka mo home quarantine pass plus valid ID, waay ka na problema. Ayos! Sige. Check pa rin sa Action John Diaz. O sa Bacolod, 4 na, no? Action El Rey. 4 na biktima sa COVID-19. Check pa sa Action John Diaz. Sa Patrol 3, sitwasyon na hibaloon ta sa aton sining Friday night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo.
Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aris Action Jan Diaz sa Patrol 3 sa ato sining Nabara Patrol sitwasyon sa Metro Bacolod Friday night. Jan, good evening. Kami Jan. Mayong gabi sa Eric sa atong tanan nga mga ka-aksyon ang patrol cars ng police station number 2 nagalambiyong karon nga gabi. I-check namon kay do may mga bit-bit na naman sila subong posible ning mga nakaradakpan nila sa curfew actually. Damo gid. But siringon damo pagit may Pasaway. sa Japon. Damo yung mga lampingasan Japon nito hindi ni ka guro nga hindi magtener sila balay mo sining nga oras. Oh. Abot ano ni away ni guro ya. Okay. Ano boss? Gabi? Curfew? Tatlo sa kabilog? Di sa irak ba na? Barangay 3. Ano sila sa dalan? Gatambay? Gatambay lang sila nga tatlo sa dalan. Doon lang sila kabalo. Ay gali. Doon lang kabalo rin sa may barangay 3. Sige, ang patrol car sa tatlo sa direct ka mga persona muni ang una nga nadakpan isang police station number 2 karon nga gabi sila nga paglambihong nagagunos pagit ang agi ka patrol car may na monitor pagit sa gurong nga lugar nga do nagatulo tambay dire tibot silingon kung namo siling tabo damo ug may nagapasaway pa ang tatlo ni dako na nimo nga di ka pila nga adlaw ni nga pasaway dire nila so ka wala na may magtambay may madakpan ni Japon isa lang o duha tatlo ati delikado dak pasaway na gini nga panawag kabala na gini klase tao yan no kaya ka ba yung ano niya barangay Tanod niya guro action ninyo Tanod guro nagabantay may bitbit Tanod sang barangay 3 may bitbit nga ano gali batuta no galibot dre ari sa may barangay 3 dre Subang dami rin mo ang kaya actually ang mga ano ba iskinita may mga gate nga gin pangbutang nga bawal ang tambay bawal magtener sa gwa sa ilabalay wala na bawal may magsulod paging iban dari si kapitan gani ari dayo kapitan gabi sino kapitan na Captain Bob Asani try to be sa kape labo lang gid kamusta na si Kapitan karon ni mo kap da mo gyapon sa Rawayon sa barangay mo kap kapang gabi musta daw po sa Rawayon ami sa Rawayon man daw kwan nga mo guys na pagid na mo banya ba ko kuha po daw okay na ako naman taway na no taway po na ton si Action Eric Cap sa Action Radyo Bacolod so far may tatlo to gindala ang tatlo kaya ano to kapasara to gindala kay magulang kami ni nagabot no kay kada kwan nga bigin man kami no agaw brato sa kwan agaw brato kuno sa isim pero magulang kabot abi mo guro nila na pamalalas gis po daw mga formal to yung tao ikaw brato kay taga dirigid man sila ko kaya ito lang mula daw sa kwan si police guro kinulbaan kami gani kinakuan ginamon kada gabi gina-inspection ginamon kaya gina-monitor ginamon no kapang inyo mga eskinita, may ginbutangin kami yung barikada. Hindi ko kapag pangayaw. Ati uwi, kaya muni mo, no? Singaligad ganun, may nagsulod na yung pangayaw. May armas, no? Nakuha sing amon mga volunteer, no? Itawagan nilang pulis. Ginakuha nila. Gintawagan nilang pulis, kasi pagkakuha yung kordon nila, nakuha sing pulis ang armas. Hindi kayo taga-dari, nagsunod ang nagsunod guro tayo, tani guro, way takabalo sing iyakan daw, ambot, mas or guro, ano to? Pero kapano na lang nang reminder sa lang sa barangay 3, Truaxo Radyo Bacolod, kila curfew kapag incident. Pagkuha namon, ipimita namon si curfew, no? Before sinikadaan, kinakampanya na namon, no? Hindi tagin na ko siya manigar kahit hindi nga lugar daw pag tumayo man kay daw nagakupirar man ang tao pero hindi tagin masilinga daw 100% gate no pero ginasigi-sigi namon no kahit daw kung di man namon nga lugar pero timayo man kay dabo man daw almost siya nagakuan gate no nagabuligit no nagakupirar gate kap sila makabaton man ang pila ka mga orador ni ang may makabaton mas sila mga goods from the barangay di ba meron makapag-prepare para sa ila may ara na kami nga daan niya gina-prepare nga ginalokar na amon sa amon niya 30% sing amon calamity
Ginahulat lang namon iya si syudad, no? Una mo ng city, no? Pagkakuha na ang ulay matagaan, amo niya tagaan man namon, no? Kaya hindi pasi bala, nga hindi naman matalapod. No? Kap, ang paghatag sang kardya, boss, paano kamo ang madulong sa ilakan? Ako i-house na namon as tag nila mga relief goods, no? I-house na namon, pagkatapos na yan, i-kuha gid namon kung anong iya sing syudad nga ginkuan sa amon ang mumana, no? Nga isa lang sa kada isa ka household, no? Okay. Kagay pa hindi na namon ginagimitingan na kapila na yung meeting ang amon nga isa sa household isa lang na, no? Kung naga-complete na sila, hindi tagid na kung sa makapanan, may makabinagin istoryahan. Okay. Captain Chugit namin gabi. May webig kag salamat man sa Action Radio, no? Do ambush lang daw kanang nato salamat gid nga mapaalintod naman sa aton pamuluyo o sa bilog nga Bacolod. Kay Captain Chugit ng gabi. Sige kapati ko kid ano si Kapitan Leonidas Babasan sa Barangay 3. Okay. So na matira sa bago ginapang may justification di siya sa tatlo to ka mga persona nga nadakpan sa mga kapulisan o kag pila ka mga volunteers nga nag-ibot diri. Nga ba tiba siguro ko bras SM at ito posible man guro nga wat pa nakabalo nga alas 10 na curfew na. Pero anyway tutugin dala sa may police station kag sila di subong pa na man ilang libot. Okay. Si Kapitan nagapanulod-nulod lalabot nga may barricade, no? Ang ipat din nga mga bangka ginagsulod pag nila Japon kamera nga mga salawayon lang ang nagalibot-libot sulod dito. Hindi kani magsalig ang balik Kapitan dapat isudlog ito nila kada bangka accelerate para malaan kung mayara pa to nakatiner. Correct. Or mayara na bala nagpa-simple lang, no? Accelerate. Pero ang sitwasyon diri karon nga gabi area diri sang barangay 2, no? May ari pa man diri mga ano niya mga barangay officials no, nga nagalibot karon nga gabi naka-standby man diri sila nga may barangay hall. Kaya gid-gid nga naka-on duty sa ila barangay hall mo sining oras. Ay sa grupo ini. So mo nang nga ato diri nga nakita karon nga gabi actually ang mga tanod kag ang mga pulis galakat kiyas dalan kay nagapanglibot-libot to. Basta may mga magkaladakpan pagit sila man o kon nga naglapas sa curfew karon nga gabi actually. So, paano na ba yung sitwasyon sa Tondori Kinakamtaan, area kata sa Barangay 2, Barangay 3, Barangay 1, nga itong gilibot. Karoon nga gabi, mga kakson. Bante, ito naman sa balita, nga natipon sa pato, karoon kid namang nga gabi, rekta sa batol. Kaya naman, taga makakson isang makasol magtugas sa balatian sa Tondawat, amang paguyang ko ng pagnubo sa aton immune function ng may ikaw kolon. Kagang hindi ko na pagpagwas, ang ikaw sa Tondawat sa may dako nga papel sa pagbawas ng aton immune function. Ang dapat timon, simple kid namang mga kakson, ang mga paggamit kagang pagtumalo sa Super Fiber. Super Fiber, amo ni ang kinahanglan nato na gumatido naman ang aton colon. Kaya ginatawag nila fast-acting colon cleansing product na aprobado sa Philippine Drug FDA Philippines mga kakson. And ano pag ginatawag mga kakson, dapat ginaton nga tumaron ang Super Fiber. Agad mas matiluan pag ginaton colon malikawanan anuman nga pamatian kaya lamang sa colon cancer. Rekta sa batol at talibot sa Bacolodakson John Diaz. Sunod na sa akson sa Bacolodakson Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat gid Aksyon John Diaz sa Doyabet sitwasyon sa Metro Bacolod may mangyayari si Babasan sa Barangay 3 kabulig man libot-libot sa barangay na. Panaway sa mga salawayon, may mga salawayon pagidman. Iba ng pantalex na niya, may kabalo, may curfew, ay sus. Tiniruhan na ganay kag dinagsana Scorpio, ay pakay mo kabalo nga may curfew. Observation report na Aksyon John Diaz, kinadulong sa iyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa radikalidad nga mga medical doctors. Kantuan nyo lang, pamasaran nyo ng Dalalaksyon GA Stephen Fielding, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Ang mismo din sa Life Extension Clinic, mabaka ng pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone recommendado sang mga medical doctors. Damo siya balatian nga napayo, damo man siya balatian nga ginadala. Amo ini ang vitamin D3.
Ang vitamin D3 bali mo sa produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ni sa bisan di ilang butika, ilabil sa tarang nga baran sa Negros Grace Pharmacy. More information, di kayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up lunes sa Biyernes o pod sa ilikalidad nga medical doctors. Kadtui, Pamasari, Dalalakson, GA Esteban Building, yara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa sinigabay sa aton sinigapagpalagan, i-check na ang mga asod-asod na nga mga report na gikan sa aton mga correspondent o na report live gikan sa Northern Negros. Naka-standby sa line number 3 si Aksyon Tamon Forte Escalante Kagsagay Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Tamon Forte, line number 3 sa report. Tama yung gabi, please kabihin. Yes, Aksyon Eric, sa sininga gabi, isa iya ka persona ang natigayon nga madakpan iya sa checkpoint kaya napatigayon sang kapulisan sang agency task force nga nahamtang iyang mga checkpoint sa borders iya sang sa area sang siyudad sa Sagay. Kagi nga persona ginkilala kay Christian Navarro alias Chris, 28 anyo, single, kag residente sang Purok Bagasa, Barangay Fabrika, siyudad iya sang Sagay. Kag ini aksyon Eric bangod nga nag-agi ni siya sa checkpoint sa amo iya nga area, kag sang nakita niya madamo sang kapulisan, nagbalik ini siya aksyon Eric, nagliso pabalik, kag amo atong ginlagas ini siya sang mga tropa sa siyudad sa Sagay, kag sang napapundo ni siya aksyon Eric, ginrekisa ini siya sa aton mga kapulisan, kag nakuha siya action Eric posisyon ang isa iya ka sasye sa ginasuspisyon iya nga siya mo 650 nga kwarta, kag isa iya ka aluminum foil, kag isa ka kahas ang puspro, kag isa ka Kawasaki Rouser 135. Ang istorya sini action Eric bangod nga ginkordam ini siya o kung ginkulbaan sa nakita iyang checkpoint, kag rason nga nagdali-dali ni siya balik bangod nga siya mismo ang nag-ako nga may shabu ini siya, kag ginagamit niya ini action Eric sa pag-biyahe niya bangod ini siya hauler truck o kung driver sang isa iya ka mover sang Central Lopez Company, kag bangod long distance ang iya ginabiyahe, amo ning rason nga nagasuyok niya siya sa illegal nga droga para nga hindi niya pagatoyhon action Eric sa iya nga pagbiyahe. Kag bangod sini gin-interview naton si Police Major Antonio Benitez Jr. kay bangod isa siya gid ang nakalaga sini action Eric sining persona no si Christian Navarro sa pagpalagyo sa checkpoint kay na action Eric. So 20 sang hapon sa atong border control sa may area lapit sa boundary sa barangay San Agustin, barangay Paraiso, cruising San Agustin. May border control kita da ang nag-establish ng border control ng kapulisan. May isa ka rider sang motor nga nag-U-turn, kag nag-attempt nga magbalik bayan kay may mga established advance post kita da na tigayon nga ma-corner siya kag ma-stop. Nakita nato na may violation siya sa traffic, kag sang ginsured siya, nagkuhaan siya sa isa ka case. Ang suspected siya buhay ni man ang ginako sang lima na siya nagagamit ng illegal na droga. Amo to action Eric, palayag ni Police Major Antonio Benitez Jr. angot sining persona nga nadakpan kay nang nagpalagyo iya sa checkpoint, kag aton si kinan istorya action Eric
nga ginako ginman sang suspitsado nga nagagamit ni siya sang illegal nga droga para nga hindi siya pagtuyon. Action Eric sa iya nga pagmaniho sang howler o kon mover sang Central Office. Action Eric bangod long distance sining iya nga biyahe sa nagahakot ni siya sing tubo. Kag bangod sin Action Eric ang kaso nga igapasaka sa iya kay ginhingagaw ini sa inquest sining posisyon section 11 sa Republic Act 9165 Action Eric sa pagupot sining illegal nga droga. Kag ang ikaduha kaso ipasaka siya ini resistance and disobedience to lawful order o kung ang pag insister sa pagdakop kay na siya Action Eric sang mga person in authority nga sa diin iya nga ginpalagyuan Action Eric. Amo ning madulong naton nga mga balita gikan diri sa norte sang Negros, gikan siyudad sa Sagay. Action Tamon 40 report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Live Patrol! Salamat Action Tamon 40 live report dira sa Escalante, Sagay area. Wapo nga rason sang driver na niya kay kuan ko gabiyahe ko howler. Di parang hindi ko tuyhon. Gagabit ko sabo. Mo na ang kuan premium mo. Hindi ara kasubong ga pamusi-musi sang kalimutaw mo sa kuan sulod sang silda sang Sagay PNP. Wapo nga mga rason no. Para sa hindi siya kunutoyon, maro-ro siya. Or mahigop siya na siya. Parang hindi siya pagtuyon sa ginabiyahe nga howler. Ay, kampyon nga rason. Ang report ni Action Tamon Forte sa area sang Sagay kag Escalante. Ang iya nga mga police report, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plaza Valawel. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plaza Valawel, mayo ini sa may mga allergies kag may mga katul-katul sa panit. Santon Plaza Valawel, isa kapahid, dula ang katul-katul. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Live Patrol! First batch ang ato sining greetings, i-acknowledge ko lang ang kutob monitor sa ato, nagapamati, especialmente nagalantaw sa ato sining live streaming. Gina-acknowledge lang ang pag-monitor, paglantaw ni Sugar Colt, ni Inday Gingaliv, ni Inday Rodelin Riga Chu Castillo. Uy, araman si Eric Magbanwa Jr. Oh, wow. Sana si kay Papa, ba? Eric Magbanwa Jr. Acknowledge naman si Lady Ann Mendoza Olac, si Sir Agustin Barayoga, Boy Ordas, classmate Noel Ostras, ang mapisang hepe sa Police Station number 6, mga K9 niya da, Captain Elmer Bonilla, good evening sir, sakay Police Major Charles Sever, ang hepe dira sa Police Station number 8 kag sa Police Station number 1, ang mapisan man nga hepe nga si Police Major Jovel Sidel. Ara siya kapaurok-urok man. Lisa Joy Ilona Amoruso, Maria Luisa Ignacio Villera, acknowledge naman ang pagmonitor sa ato ni Bernard Salhay, Mrs. Jerry Ontiveros and family, good evening. Maninoy Jerry da, may gabi ha. Eleonor Porissima Condes, ginaknowledge lang iya sila papamati. Amo man ni Marlon Sikinya Cañete, ni Milo Huyatid Amit, Maribig Kaunga Tubalado, present siya. Si Democrito Ignacio, si Cassie Song, check attendance man si John Alin Advincula, si Red Horses, si Ann Kabilugi Tilapa, Maribig Kaunga Tabalado, check attendance lang. Si Mitoy Arcara man ha, si Divine Intervention, si Noli Villaflor, si Jerthel Humayaw, check attendance man. Amo man si Rakilina Lumawag,
O ang akong amigo si Novi de los Santos, si SK Chairman namon mapisan Carlo Valderrama sa Barangay Panukoy, araman si Red Villanueva, Ibon Butcher sang Germany, Toto Ayan Fred Solas, John Alina Advincula, si Wayne Tabuhara Maranyon, ang akong amigo Engineer Arthur Normandy and family dira sa Barangay Barangay Tacoling, good evening. Manandara nga pagpaurok-urok. Ang akong kumparing gwapo si Amicar Siniego sang London. Ana Rosa Albacia, good evening. Sakay Joe Rolag Solid Sotnas. Barbarian Sokita, check attendance lang si Reggie Gabales. Si Naomi Facuda, madam, good evening. Si Nilo Katani Gallardo. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Pujaira, United Arab Emirates. Si Natsumi Unada. Natsumi Unada. Arigato. Hi. Kumbawa. Si Nilo. Uy, tuto Nilo Armas. Good evening da, no? Sakay Nilo Armas and family. Dara sa Valladolid, good evening. Si Father Nomer Makiran Pats, good evening. Si kumpare ko Stephen Oy, kumare ko Angel Oy, sa kay Hado Koichi, sa kay Toto Samuel Oy, sa Mrs. Lori Oy, das Tacoling, good evening. Kay Kaloy Namlif. Kapaurok-urok si Kaloy Namlif. Salamat ngid si Lito Agustina Raman, si John J. Flores Dilotina, Heaven, Nini Lili. Josepina Loxin Hinirato, Albert Kaluoy, sa kay Christine Genovea, sa kay Madam Senya Cañada Imnasi, Jeff Chavez, sa kay Madam Tark Nirak Tahang Langit. Musta dira si Sir Ed Lumugdang, Madam? Si Jeff Priolo Gravino, Glenn Bagaforo, si Izel Ames, Joel Oxin Aranda, Cathy Ver, Gerald Paul Agravante, Eva Torre, sakay Mifiville, Leonora Bernal, si Welba Buncalo, si John Michael Serino, Mary Jane Jaime, mayong gabi, sakay Gerson Banguanga, sakay Ramil Jaga, Roel Lanawan Siroma, Martin Aliling, ang police station number 3 nagapamati man, ihado ko PO3 Rick Samugat, sakay police captain Richard Parito. Sir, good evening. Kag sa mga kapulisada sa station number 3, Tintin Sogon Brillantes, may gabi. Madam Yuni Ferrer Bilaong, good evening. Sakay classmate Merly Dolido Magallanes, Miss and Mrs. Jordan Calves Pamposan family, Gary Lake Mansanadi, Mansanadi na, Gary Lake Manzanida, Liza, ba? Vertical abig sa ngalan niya ba? Miss and Mrs. Lowy Di Paula and family, sa mga Dungganon boys, may gabida. Sakay Valencia Kenneth, Jocelyn Kalamaan, Toto Martinez, sakay Ku Karatista, sakay Ukasang Candy Kawai, nagapaurok-urokid si Polly Rasan Magada, aragid nagapaurok-urokid sa Action Night Patrol Program, si Ramil Hanoya, si Monit Rans, Leti Lorico Gumban, si Ramil Hanoy, Lisa Joy Ilon Amoroso, sakay Bon Carlo Di Paula, sakay De La Peña Edgardo Jr., sakay Den A. Aresco, kay kumparita Oscar Oka de la China, pare, good evening si Abraham Abiliong, si Romo Pasaporte alias Calvo, si J. Phil Gostilo, Idol Albic Po Hinolan and family, nagapaurok-urok, si Noel Magbanwala, Gos Aramana, kag si Nelson Magbanwa Jr., si Gabotiro Bilos Winston, Araman gapaurok-urok sa Action Night Patrol, si Bert Soliban gapaurok-urok man. Salamat! Alin sa report ni Action Tamon Forte, Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa aksyon mga De La Cruz, line number 1 sa report. Noy, gabi, please screen. Action Eric, mayong gabi, mayong gabi gid sa palamati sa Action Night Patrol. Report ka tumadala sa sining tinion, may angot ini sa nadakpan sa curfew, no? Kagabi, galing kay gabi na to, wala na natin maingagaw sa pag-report. No? But kin follow up natin kay na, magluwas nakabaylar sila kay curfew na may mga kaso pagid, no? May mga kaso pagid nga alatubangon sila magluwas adto bangod man sa ila sining pagbato, no, o kung pag insulto sa mga kapulisan nga nagsita sa ila, no? Kaday sino ini kagananong mga kaso ang ginapreparar sa pulis sa Sipalay para sa duha ka mga nakabaylar kay nadakpan. Kay mga kautoran po dato sa pong si Police Lieutenant Colonel Boy Sabando, hepe sang Sipalay Police Station sa hugot ng kampanya sa atong polis, no? Ilabi na sa gabi nga wala siya nagapahuway sa pagpakadto pagkari sa pagbantay, no? Sa pagpatigayon sa sining curfew o pagbantay sa may curfew kita dira sa Sipalay, may natigayon sila nga na kita kagabi nga nagabayular sini kag magluwas sa curfew gali may ara pagitipan nga violation, no? Sir, mayong gabi sa imo kag ano to natabo kagabi, sir? Paano na dakpan sa atong mga pulis ni mga nagbayular, sir? Mayong gabi, ano? Kagabi mayroong tayong every 9 o'clock i-implement natin yung curfew, ano? 9 o'clock to 8 p.m. to 4 a.m. So kagabi mayroon kasing dalawang persona na magangkas sa motor na may dala pang Red Force. So ito kasi ay unang-una violation ng social distancing base rin doon sa Executive Order 2020-010 yung sa Section 4 Paragraph 4 yung sa mandatory curfew for resident. So yung ginawa pa naman ito ay hindi maganda eh. Binastos nila mga polis ko at marami pa silang mga ginawa at naghamon pa. Hamon pa sa mga polis, nagpahabol. Nagpahabol ito eh. So, papasok sila doon sa resistance and disobedience under Article 151 of the Revised Penal Code. So, siguradong shoot sila doon sa penalty. No? Dahil sila, nag-resist sila during the arrest. Ano? So yun, papasok sila doon. Mga may hindi na rin. Itong pangalan si Paul Magtulis, 3 months 21 years old. Saka si Juso Catalan o Daniel, 20 years old, co-president of Porok Nipa, Barangay Mamparuto, Palay City, Negros Occidental. So sila may dalang Red Horse. Okay, so amo na pagpahayag Action Eric, no? Ni Colonel Sabando, ginmuno niya kung sino mga ngalan itong mga nagkaladakpan kag mga kaso nga ginaprepara nila sa karon, no? Regular filing kay kakiina ginpagwa ni sila pagkatapos ang reglementary period gin-release ning duha, no? Sa pihak nga bahin ti kainan nagpatigayon sang meeting si Mayor Maria Gina Montilla Lizares sa tanan nga mga sektor, no? Plakit ng transport group, gipatawag man ang tanan nga mga barangay chairman, ginistoryahan ining parte sa nagahilapit nga enhanced community quarantine sa bilog ng Negros, kag of course dalang si Palay, kung paano ini konon pagpatigayonon, no? Iman ako untag sa Indi Action Eric may mga madamo din sa maapektuhan, kadamo sa mga palamangkutanon, kadamo sa mga problema nga nagluwa, kag maayo man kay sa amat-amat kaina dito sa meeting na Sulbarma, no? Kag isa lang ang ginadusot wala ta mahimo kay amo ini order sa karon dapat taga sundon, kag may ara giban-iban daw importante kag daw balido man ang rason nila, kung nga ang magwa sila sa ila sa nga balay daw tagaan naman lang sa tawag naton nga pabor, no? Kung daw may ara gibala balido nga rason, no?
muna, no, para sa Lunes ginakondisyon na ang pumuluyo dire, ila sa quarantine pass, no, sa kada isa ka miyembro sa pamilya nga mo lang ang makagwa para magbakal sa nila sinikinanglanon like sa mga pagkaon kag nano pa da, no, nga galamiton sila sini nga puluyan kag depende na lang gali niya sa barangay, especially sa barangay chairman sa council kung pila ka beses sila magwa sa isa ka semana para nga magpamalaklon, no. Tinalabutan man to kay na paano ini yung nag-ulubra sa mga grocery, nag-ubra sa mga lubrahan nga gipanghinambit nga pwede maka-open o kung bukas. Tiyan mo to, pangitaan man niya para nga magkapadayon sila sa pag-ubra. Layo na sila sa certification sa barangay or hindi gani ID sa ila sining ginaubrahan. Kaya mo lang ipakita sa ila kapamatuod na ini sila nagatrabaho kung hinali nga ini sila ang masita, no. Kabalo kita nga kadamo sa mga problema nga magagulwa. Ba't sa amat-amat bangod man sa sining ayo man sa karon nga sundon ta lang kag dapat naton nga kooperahan ining kampanya sa aton gobyerno kay nakita nga mo ining isa sa mga posible himuon naton paano kita makalikaw sa sining problema sa karon. Ang hindi bimatama ng lugar o kung pwede pa lang hindi masudlan sa virus ining lugar para nga hasta sa matapos hindi kita maapektuhan, no. Sumayaman ang nangresulta sa meeting kay na naisugtan mas ang tanan kag sa Lunes kinalantaw naton mangin preparado ng pumuluyo, no. Sa pagsunod ano man ang nabutang sa mando gikan sa aton gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Amining maamot natong report gikan dire sa aton area of responsibility. Ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon de la Cruz. Sa posining report live dira sa may area sa Southern Negros. Si Palay PNP Correction. Ang report na Aksyon de la Cruz kinadurong sa inyo sa kalawansang DTX 500 capsule. Para nga may kompleto ang management sa isining liver detox. Magtumar DTX 500 capsule adlaw-adlaw. May-ari ni nga detoxifying compound, negatino sa ato sa dugo kagatay. May mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Pa-shout out kami Action Eric, Harry Romeo, kag Lita Romero. Nagapaurok-urok gid from Barangay Pahanokoy. Harvey Romero. Kapamati man si Joel Duran sa Pahanokoy, siling ni Rosales Ana. Doy Grigas, mayang gabi, Juan Roberto Ranit Delioso Sr., may lang nga pagpaurok-urok. Ali sa report ni Aksyon, Nonod de la Cruz, may balos may report si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyoneri, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol, ang Lacarlota Police Station nagkandak sang bypass operation mga alas 9:42 ang gabi, Marso 26, 2020. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police sang siyudad sang Lacarlota, upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station. Ang operasyon ginakasa sang aton nga kapulisan sa Purok Kawayan, Barangay Batuan, Lacarlota City, Negros Occidental. Ang suspetsado dire isa sa mga record sa mga police station sa Lacarlota nga high
value target upon HBT. Pag ini nga persona ginkilala sa kay Archie Porgis Ibahala. Archie Porgis Ibahala, 34 anyos, soltero kag pumuluyo sang relocation site Barangay Batuan, La Carlota City. Ini si Archie aksyon na Eric na baklan sang aton Porsche buyer sang aton kapulisan sang isa ka hit cell transparent suspected Shebo kag na-recover sa iya posisyon kag control ang 5 pagid ka elongated hit cell transparent suspected Shebo bali anom ini ang na-recover sa iya posisyon kag control. Kag nabawi man sa iya ang buy-back money nga 500 piso kag ang isa ka pouch nga amo ang ginsudlan sa mga items nga suspected Shabo. Isa ka unit sa motorcycle nga Yamaha Mio color orange kag inisya karon nagapangatubang sa kaso nga Republic Act 9165 upon Dangerous Act, Drug Act 2002. Kag ini sa karon nagahikap sa kriyas sang La Carlota Police Station kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sa syudad sang La Carlota. Amo ini ang aton na mga report gikan dire sa syudad sa La Carlota. Mayo lang gabi lang sa mga Regala family sa may Barangay Odyong Moises Padilla kay Vice Mayor Ayan Valdeflor sang munisipalidad sang Moises Padilla, Honorable Chad Feria kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta. Report live gikan dire sa La Carlota City para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Ang report ni Action Percival Villamor, ginadalo naman sa inyo sa kalawa sa Santon Plaza, Baso, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plaza, Baso, pikipitibo nga bon nga pagpaputi inisang panit, ilog tuhod kang siko. Santon Plaza, Baso, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. May gabi dira sa kay Ramsky Tuason. Maninay Chari Salvacion nagapaurok-urok gid. Kamonitor kami diri upod ni John Wayne Pasuit. Manong email kag manang ni Lida Lopez gapaurok-urok gid. Nonoy manggubat sang Rovilio Taxi. Gapaurok-urok gid ba? Pertis nonoy manggubat sa Rovilio Taxi wa. También ko dira si Eddie Villarosa sa kay Tyron Gavin sa Barangay Paloma, Madeline Gavin, Rosana Tasi sang Barangay Paloma. Isaimon Laudet at basa happy birthday kay Eddie Madeline Gavin sang Barangay Paloma, Valladolid. Manong Mario kang manang Linda Berdi Frado dira sa Florenceville may gabi. Mr. Mrs. John kag Ronalyn Solinap dira sa La Carlota City. Mga tamis boys, Phillips Gar, Boy Dayo kag Ala Navales. Nagapaurok-urok sila wa. Action Night Patrolman ang ila sinigina pamatian. Bobby Munoz and family da, mayang gabigid ha. Kapaurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol program. Si Mr. Mrs. Lilia kag Ramon Taton and family, Mr. Mrs. Rimo kag Clarita Tampipi and family, kay Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tangob, sakay Sherry Lynn Susana sang Malaysia, sakay Mila Istaniel Di Maala asang Cadiz, nagapa-urok-urok man siya pamati. When we come back, balik ka report man ni Action John Diaz, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Balik diri sa atos rin pagpalagat may kabidira sa kay Rosales Ana, sa kay Abraham Abi Leong, amo man sa kay Cecil Castro, sa kay Tijuana Ruiz Amor, kay Barangay Kapitan Madeline Diaz ng Barangay 18, kay kumpare tira Jonathan Diaz, kay sa mga taga Barangay 18 nga pamuroyo may nandira nga paurok-urok. Balikan ta ato sa Patrol 3, balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! John Diaz sa report. John, paskabak. So nag-ooperasyon na mo ning hindi naman sa atong mga kapulisan, especially sa nagkapadayon kina patuman nga check up sa nakalain nga mga border sa palibot sa Sarad sang Bacolod. Ini reaksyon kang panugyan ni Police Lieutenant Tonito Pasana, Assistant Commander sa Police Station number 9 may hangop na sa kagabi atong isa ka insidente ko sa diin na may nagbato pa o kunabi wala na panugot na nga duha ka mga persona ko lalaking sakay sa isa ka multicab na naglabay mismo sila border nga hindi siya magpa-check up or hindi siya mapaidalam abi sa nagkakaigong at thermal scanning kung pagproseso action ere kag gilayon nga nagpanagyo ni Duluan yung duha ka mga persona kag so baka sa na doon na lang madala sa ining iya nga mga personnel ko nagabantay dira. Tapos sa liwat nga nag-onilimo nila, ginaresto nilang duha ka mga persona ini, kagkaina sa nga actually dito sa kaso, kagkaigong naman nga kaso. So panugyan dali ni Pastrana, at kung wala naman may ginatago, wala naman may problema, ang importante naman dala nga mapresentar sa maayo anong rason kung nga naglapaw na sa curfew o kung din padulong ang mga persona nga magtabo ko natin mga naganabay sa border check-up action na rin ginapatigayon. Duty niya puro tang kakaho. Malining do agad rin sa mga ka. So instead nga mapondo, daw dala sa awat pa ato nga pulis. Okay. So ginagasta. Tapos napasta pala itong nga under sa influence ang makahulugog ngayon noon. Mabato ka pulis, hindi ko pa ato pulis. Tapos nagambal nga hindi siya pwede itakpon. Kaya wala ko na checkpoint sa ila. So mo itong nag-trigger nga Actually, alam mo po si Police Lieutenant Junito Pastana, Assistant Commander sa Police Station number 9. So, ila diri, kung mo sa'yo matabo, diba? Ang imondig ka police masakan, din niya sa kayo naman nga kaso. Tama mo, i-apply sa call portal mo para sa ila. So, mo talaga ang gini mo sa pinitenta sila kagabi, kagabi na din sa mga kagini nga data to i-effect ang mga kaso sa ila. Ano ang isa sa ila, sir? Sa register sa disobedient. Actually, si Police Lieutenant Liwata Junito Pastana, Assistant Commander sa Police Station number 9. Balitagikan sa Batol at talibot sa Bacolod Action John Diaz, masagdala sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan sa masali reporter. There you have it. Kabugusaga papalagat sa Action Night Patrol program Friday night. Don't worry, balik ini buwas Saturday night. Same time, same station. Ato sa rin ka mapatrol la unit reporter sa action nga nagpalagad karong gabi. Action ano de la Cruz Tamon Forte, Percival Binamor, John Diaz. Action ano yung biguin ang ato sa rin ka piloto sa Pastor 3 Navarra Patrol. News Center Andy Pensor back to back kay Action Ed Laboso. Technical partner Studio A, broadcast engineer Henry Spolgar, backup security guard Turugbanwa back to back kay security guard Campaner with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter control tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si broadcast engineer Chief Engineer Noel Peñaran, back to back kay security guard Rene Cordova. Sa station manager Action na Magbanwa, production chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagat ang kurman na Action Night Patrol program Lunes, Tugtog, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa na kasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw gin makalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.